Nabalaka sa posibleng pagsakas ang kaso sa COVID-19 matapos ginhalugan ang health protocols. 31 ka persona napatay bangod sa baha kag landslide sa Maguindanao. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Sabado, Oktubre 29, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Eden, Aboso. Aksyon, Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sini. Ang balitang ito ay hatid sa inyo. Good morning na mga ka-aksyon and good morning Aksyon Eden. Yes, good morning. A rainy morning, everyone. Rainy, oo, grabe no, grabe nga tingulan pero you look beautiful in white. Siyempre, at tikong gaulan, so mapakapangit na lang Uy, tayo. nagambal ko you look beautiful in white. Thank you so much. Tani, mangin whiter pag ina siya. YTS. YTS. And good morning sa imong mga bangs. Yes, thank you so much. At pagsapak sa akong bangs. Thank you, Gid, for the appreciation. Sana, Gintilawan na mo ng bangs mo, ikaw gid lang higagid ngayon. Tam-S? Kami hindi kami. Tam-S? Nagtilaw kami Super bangs, tilaw. hindi nagidya kami angayan. Yes. Angay-angay lang na yun mo. Diba? So good morning na sa imo. Yes, thank you so much. Kahit sa mga nag-monitor sa Facebook, please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Sige. Pwerte nga po ng inula, no? Asubong hindi na gid man ang trutalithin na lang, pero tidaw wala untat la. Oo, sige lang. Nakatama siya balon, no? Pwerte niya si Chupaing, you know? Basi Chupaing. Choy pa eh. Sige sa exercise, basta babaw, balha, sige tulo-tulo. Amo naguro, Feeling ka, amo naguro ang trutalithi. Oo. Di ko ang damo, libi, ano na. Ate, kuan siguro, basta nang aragid sa tunga-to, kuan gid la, ini, grabe gid lang nga exercise yun Amo na. So doon nag-cool down na siya, amo na nasang daw trutalithi na lang. Di ka mga alam, yun sa ato. Ginanalay isang bagyo. Saan nung nakakuan? Saan nung hasta saan nung bagyo ko no? By November 1, yung Action Boy, ara pa si Paing. Pero amo na nando pagwa siya. Pero may do man nagsulod naman nga low pressure area. Pagkagawa kailan paing sira din ang pertahan para hindi na sa kasulod. Hili ko ito pabantayon sa ano. Sa pertahan. Pero halong lang gyapon mga kaksyon no sa mga nagabahaan dira sa mga nagataas ang tubig, halong lang gyapon no. May mga preemptive evacuation na gani no. True. Kaga mo gina reminder sa Action Boy, hindi na maghulat balakis nga hindi man kay ara pa man lang ng tubig di sa mo. Pagbalikid mo yung galit-gaya tupong mo na kadasig. Basta gani pagpanawagan sa inyong local government sang evacuation, evacuate na yun. Yes. No? Para man sa inyo safety. True. Sige, standby na sa aton mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1.
Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, ginkumpirmar ni Kawayan Mayor Janray Tabuhara nga isa ka balay ang ginanod sang baha sa barangay Kaliling sa imong Banwa. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Tabuhara nga temporaryo nga wala nalabayan ang dalan bangod diri nagpundo ang naanod nga balay. Malas 6:30 sang gabi sang napahigad ang balay kag maagya na sang na-stranded nga masalakyan. Samtang magluwas pa sa Kaliling ang mga barangay sang Inayawan, Isyo, Poblasyon kag Gilungan ang naka-record sa mga pag-evacuate sa mga residente. Wala pa sang datos ang alkalde kung pila ka pamilya ang napektuhan apang ginapasiguro nga ang mga ini ang temporaryo nga nagatiner sa evacuation centers kag nataga na sang sarang makaon kag matulugan. So, ang medyo damo ang pamilya nga nag-evacuate ang Kaliling so far kaya tugid ko to. Wala na ko kapatid sa iya sa barangay Inayawan kaya kagina hindi pasabol ang dalan tungod nga may balay nga sa igad sang dalan lapit man sa suba na anod at sa tunga sang dalan dito kami na stranded. Si Mayor Janray Tabuhara sang Banwa sang Kawayan. Naglabot na sa 34 ka pamilya o 143 ka individual ang in-evacuate nga residente sa Barangay Punta Taytay, Syudad sang Bacolod. Sunod kay Barangay Punta Taytay, Captain Lea Palma nga sa karon may duha ka evacuation sites ginahamtang sa Barangay Hall kag FR Flores Elementary School. Apektado naman sang baha mga purok sang Masipag, Anchorville, Mahinang Panon, Bayanihan 1 kag 2, Kapawa, Kaingin 1, Makawiwili kag Katilingban. Sunod kay Palma, nag-usar na sang submersible agad mapasuyupan sang tubig ang mga ginbaha nga lugar. Nagpatiga naman sang feeding program ang barangay sa mga evacuees kag magapreparar sang nagpreparar man sila sang palapit niya punon sa mga residente nga apektado. Usually baha man lang amon dito diferensya mo kay way man hangin. Di nagpapiding ko na sa barangay kay makadto naman ko sa eskwelahan kay 120 peso ka tawo ang pidingan ko. So napaluto na ako panyapon para sa gabi naman. May ano kami to nang gano'n lang ko nakikilan lang ko ano to kan iyon? Submersible para pasuyupan ko na lang ang kada purok para pundamintay para makaantaw ba kaya nagsulod sa labalay ang baha mo. Ang kabayan sa pagpahayag ni Barangay Punta Taytay Kapitan Lea Palma. Samtang gininyo na sa City Disaster Risk Reduction Management Office ang bulig sang liga ng mga barangay, lakip na nagkalain-lain nga mga departamento kag ahensya sang gobyerno sa siyudad sa Bacolod sa pagmonitor sa sitwasyon bangod sa Bagyo Paeng. Suno kay CDRMO Head Dr. Ana Maria Larni Pornan, mayara na sang pila ka mga personnel nga dispatch ang iya talatapan para sa paglibot sa mga barangay labi na sa mga lugar nga mayara sang report nga pagtaas ang tubig baha. Padayon man nga ginapa-alerto ni Pornan ang publiko labi na ang mga individual nga nag-istar sa flood-prone area nga temprano pa nga mag-evacuate agud hindi na mabutang pa sa peligro ang ilang sitwasyon ilabi na sa tion sang kagabihon. Ginkumpirmar man sila nga may mga mayara manggid pila ka mga pamilya nga nag-evacuate sa palibot sa syudad apang padayon pa sa karon ang ilang ginahimo nga pagtipon o kon pagkolekta sang mga datos. Right now, we are having a meeting with the region, Orange warning ang atong Buton of Negros Occidental. And nag-meeting kami with all of barangays because there will be heavy to intense rainfall, later this afternoon or sumungad ng ulan na. Si Dr. Ana Maria Larni Pornan sang CDRRMO. Sa iban pa nga balita lokal, naaresto sa Bacolod City Police Station 6 sa isa ka lalaki nga top 1 most wanted person sa station las 4 ang hapon Oktubre 28 sa Hernaez Street, Syudad sang Bacolod. Ang naresto ginkilala kay Joseph Carisma, 44 anyos, residente sang Hacienda Salome, Syudad sang Victorias, apan temporaryo nga istar sa Libertad Market, Barangay 40, Syudad sa Bacolod. Sunod kay Police Lieutenant Dax Santillán, officer in charge sa Police Station 6, si Carisma sospetsado sa pagpanghimulo sa siyam katuig nga bata nga babae sa tuong Mayo 2022. Ang warrant of arrest ginpapanaog sa tuong Oktubre 17, 2022 kag wala sang ginrekomendar nga piyansa. Si Carisma ang priso karon sa custodial facility sang Police Station number 6. Nag-agaw naman sa piyak nga linya kag nagbunggo sa nagasgota nga salakyan ang isa ka ambulansya matapos na duraan sang control ang driver sunay bangod sa madamol nga pag-ulan dira sa may Hacienda Makina, Barangay Rizal, Syudad San Silay kagabi. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Police Chief Master Sergeant Jomari Lachica, Traffic Investigator sa Silay PNP, padulong si Randy Junela sa ospital sa syudad tungod may dulo nga pasyente sang matabo ang aksidente.
Tungod sa natabo, napilasan ang 4 kasakay sa ambulansya, kag 3 naman sa isa pa kasalakyan nga nabunggoan kalakip na ang driver. Temporaryo naman naging kustodiya sa sila'y PNP si Dionela. Samtang nagwa sa findings ang attending physician nga ang pasyente nga dulong kuntani ni Dionela ang napatay bangod sa acute gastroenteritis with severe dehydration. Ginalauman sang grupo sang First Arastay Stevedoring Services Workers nga hindi na magapilar sa baylo, magabay na lang ang First Farmers Holding Corporation sang dapat nila bayaran sa 64 ka mga mamumugon nga ilagin pahalin sa Nobyembre 12, 2012 matapos nagwa ang desisyon sang Court of Appeals sa tung una nga semana sa bulan sa Setyembre nga nagapabor sa ila pangabay nga dapat bayaran sila sa ilagin obrahan kag pagpahalin sa ila. Sunod kay Noli Rosales, Secretary General sang Kilusang Mayo 1, napulo ka tuig na nga ginapakigbato ini sang grupo rason nga ilagin kalipay ang desisyon sa CA. Dugang pa base sa nasyal nga computation sang korte, ang First Farmers nga kompanya magabayad sang kapin 50 milyones pesos nga tuwaon sa mga apektado nga mamumugon na. Lakip sa batuno ng mga separation pay kag iban pa nga mga benepisyo nga wala nahatag sa ila umpisa tuig 2012 tubtub matapos ang hearing sang kaso. Sa desisyon sang CA ginpahayag nga may paglapas ang First Farmers sang labor standards kangay sang underpayment of wages kag wala paghatag sang 13th month pay. Sa karon ginahulat pa sang grupo ko nagapilar sa korte na tungdan nga kompanya kag liwat naman magahulat sa desisyon sa CA kag ilag na pangabay nga hindi na magligwat ang nahauna nga desisyon agud mabayaran na ang mga naapektuhan nga mamumugon. Nadak pa naman ang duha ka mga lalaki sa bypass operation sang Kabalkalan PNP. Last size ang takna sang kahapon sang aga Oktubre 28 dira sa Purok Dundunay, Barangay Tapi, siyudad sang Kabankalan. Sunod kay Lieutenant Colonel Alvimar Flores, ang hepe sang Kabankalan PNP. Ang subject sang bypass operation namo si Ivan Lazarito, 36 anyos nga nagabaligya sa illegal nga armas lutang. Nakuha kay Lazarito ang kalibre 45 nga armas lutang nga ginabaligya sa valor nga 3,500 pesos nga may napulo ka bala sa among armas. Dugang pa, samtang napatigan sa operasyon bato kay Lazarito, nakita nga may ginahupot nga illegal nga droga si Cedric Bohol, 18 anyos, kag dito na-recover ang 22 gramos sang suspected shabu nga nagabalor sang 149,600 pesos. Sunod kay Flores, maramo na sang report bato kay Lazarito, kag ginakulbaan pa sa mga kaingod balay bangod kun kaysa nagapalupok sang armas lutang, samtang si Bohol naman ang ginamonitor sang kapulisan nga nagabaligya sang droga sa ilang lugar. Ang duha ang preso karon sa custodial facility sang Kabankalan PNP. Sa katapusan nga balita lokal, arestado naman ang isa ka lalaki sa bypass operations in Negros Occidental Provincial Forensic Unit, kaupo ng Victoria's PNP, Criminal Investigation and Detection Group, 64th Special Action Company, 6th Special Action Battalion kay iban pa, alas 4:20 sang hapon Oktubre 27 sa Access Road, Barangay 14, Siyudad sang Victorias. Ang nadagpan ginkilala kay Miguelito Ako, 30 anyos, kag residente sa Purok Salvacion, Barangay 4 sa among syudad. Nagkuha kay Ako ta isa ka kalibre 45 nga armas luthang, isa ka magazine nga may 5 ka balas ang kalibre 45, 16,900 pesos nga budol money kag iban pa. Ang mga nagkuha nga armas luthang kag balas sa posisyon ni Akot ang gindala na sa Negros Occidental PFU para sa investigasyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 14 minutos sa nagaligad sa takna ng alas 6. Private Hospitals Association of the Philippines nabalaka sa posibleng pagsaka sang kaso sang COVID-19. Samtang 31 ang napatay bangod sa baha kag landslides sa Maguindanao. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Good morning sa aton sining mga Facebook Live viewers. Kay Remar Gicano Halasgo, good morning. Naga-monitor sila sa Valladolid. Kamusta day sa Valladolid? Kay John Lodel Arroyo, good morning, boss. Ay, sino ning boss niyo man? Okay, basta ikaw? Daway mo ko tao. Daway mo ko tao. Feeling ko may swelduhan Kilala pa sa na si December. John Lodel. Kay Jonalyn Dinyal de Crepito, good morning. Tamiyaw niya lang ko na si R.R. Joyjoy, kag Edgar Cepeda, Julio Celes, John Dexter, Kit Macariola, Karen Guzman, Lagad Dikilia, Adlaw, naga-monitor. Adlaw man ginatamyaw ni Jonalyn. Yes. Thank you so much. Uy! Parang siyang si Edgar Cepeda. Si Julius, why na iya apelido. Si John Dexter Celis, apelido na iya muna si Celis na saya. John Dexter Celis. Tingnan to nagsibalin solo. Si Kit Macariola, kag Karen Guzman, kag si Lager de Quilla. Okay na yan. Okay. Si Julius, si wala apelido. Basta Why si Julian Celis? Hindi. Kilala ko na si John Dexter. Si John Dexter. Basta ano man. Si John Dexter, ang secretary assistant ni Mayor Bebot da sa Valladolid. Okay. Siya man ang head ng CDRMO. Paso. Hindi na. MDRMO. Yes. Before anything else, Action Boy, would just like to greet happy birthday kay Maninoy ko Juan Bolgallo. Yes, oo. Nga po, na-greet ko muna siya. Pero actually, Pero subong iguray. Dito sa ila, I think. Ay, belated na Kuya Gali. Basta kayo daw, October 28 na siya eh. Okay. So, October 28 na siya. So, subong mo lang ito October 28 sila. So, kapag naging greet na di siya. Okay. So, anyway, happy birthday, Liwat. Happy birthday, Liwat. Kay Maninoy Hindi ka Juan man belated kay amo na to subong sa ila sa Las Vegas. Tikay sa Las Vegas. Las Vegas time niya. Kunin mo. Gani man. Sige. Happy birthday kay Maninoy ko Juan Bolgallo. Kag kay Maninoy Almadra, good morning. Yes. Kay Jonalyn de Crepito Liwat, sa ayungon na sila gali, no? Dalo man baha. Namangkot ka, kumusta ka muna sa Valladolid mo? Tiyan mo na ako. Dalo man baha. Halas go, ito yung mamangkot ko. Basta namangkot ka, kumusta ka mo sa Valladolid? True. Dalo man baha, kadamol-damol, ulan, subong aga. Grabe, Action Boy, kag dito sa may kawayan, sa may issue kawayan. Si Sel Marande, dira, good morning. Wala sila katulog, Action Boy, sige lang sa post update nga, gabaskog na kitang hangin, ang ulan, sige nga gabaskog. Kaya kita ko tubi sa do kataas kasi tubig, no? Oo, grabe, Action Boy, natabuan po kita. Palariyo ng tao. Nga ano. Taklariyo mo lang tangob kaysa marami sa kalendaryo mo. Diba, no? Ti alas 12 kagabi daan, 33 taob na, muna kagabi, mga tungang gabi ang tao mo. Kag daw nating nga, lagi ko na wala Action Boy. Nga, usually, di ba, sa mga baha, tanga mga covering. Igid baha, yung Action Boy. Kaya sa gadungan sa tao mo. Wala taob kung aga. Usually, bigabi. Di ba may ano, damo na Action Boy, kasunlog, wala kay, kung di niya mo, kung tulog sa tao, di niya tigpalahuay, di naman siya sige. Malaki ng land kung may mga muna nga chimpo, may kabugtaw na isa sinyo. Yes, kasi mas makibot na lang ikaw mo balaha. Ano naman, it's a wrong. Good morning, man. Dira kay Robert Roma, kag kay Regent Tan Villalon. Thank you so much for watching. Sa Isabela, damol man ulan, hambal ni Robert Roma. Tricep Rico, maing aga, kag kay Eljan Cabudillo Paburada, good morning. Tamiyo niya lang kuno si Mama Shirley, happy weekend. Alright. Ryan Delio, Philip Isulat, kag Caroline Razonable, kumplituado. Henson. Yes. Mary Ann Johnson Merin, as lang kung wala canceled flights. May mga canceled flights actually. May signal number 3 na gani. May mga canceled flights. Pero ayun na, Bacolod, Manila. Cancel to.
Ay, do ba kalod Manila, do wala pa ka-update. Wala pa, Check wala nyo pa. na lang sa inyo nga sa inyo nga Philippines Airlines. Oo. Oo. Miss Jinky Dela Don, good morning, man. Salamat sa stars in Thank you padala. so much, Ma'am Jinky. Oo. Karga Eric Fernandez, kay Rogelyn Mayoga Linko, watching from Hubay, Liluan, Cebu City. Oy, Namin kumusta mo damay- diha? Damay cookies na nga namin sa Liluan mo. Ito. Mary Ann Dioso, kag VJ Apasible. Morning sa imo, Uy, VJ. aga ka pa da, VJ. Nga, Kamusta kampiyon na? sang bangs. Yes, thank you so amo na much. mag-describe bla kampiyon nga Kampiyon, bangs. sang bangs. Juan Perfect. Cordero. Ang bangs kid ang gapakyut kay Aksyon. Hindi. Bisan mo sa bangs sa cute gini saya. Yes, correct. Minus points ka, Radiant Tanfilila. Charot. Hindi niya sila cute lang sa tungod sang bangs. Bisan mo sa bangs sa cute ni saya. Sakto. Sakto. Husto. Charot lang. Husto. Husto. Rolly Yola Ordonio from Isabela. Kag Janre Amador. Yes, Faustino Capilio Navarro Jr. Good morning, man. Dira kay Rita Villar Tulaybag. Good morning, gabahagid sa amon. Din ka rin din sa din kaya. Oo. Bantay lang ka mo da, ha? Kag, basta kung maghambal na evacuate. Para hindi na pagdungan palaligpan, ha? Elvira Helogo, good morning, man. Pilton Lipura, good morning. Sa Pasay City, salamat, kid. Ma'am Luisa Melos, good morning. Greet ko ng advance happy 21st birthday sa iya anak ka. Nga si Ninyo Jude, buwas nga adlaw. boss. Oy, Sunday. Naliga ka tuig ba ng birthday man ni siya? Ay, tuon? Oh my goodness. Nung dumaan ko na mo. 20 siya ay. 20? Oo, nag-20 to siya sa naligay nga tuig. Tapos nag-birthday na sa naligay nga tuig man. Grabe, no? Kay subong. Ma-birthday siya liwat. Tapos 21 na siya. May ko sa'yo nung birthday sa Grabe, kada no? tuig. Oo, sana all. Sana all. Yog, do. Sige, advance happy birthday kay Ninyo Jude Melos. Yes. Kay Sir Melchor dira, good morning, man. Hugh Christ Gabriel, maulanon nga Sabado sa La Carlota. Sige. Standby na sa aton mga balita national. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:24.
Sa balita nasyonal, nabalaka sa karon ng Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated angot sa posibilidad nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 tungod sa paghalog sa health protocols kag kakulang sang health workers. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni FAPI President Dr. Jose Rene Di Grano nga nagapabilin nga manubo ang hospital utilization rate sa pungsod apang hindi madula ang kahangawa sa posibilidad nga pagsaka sini labi na sa private hospitals. Una diri ginpahayag sang Department of Health nga Pilipinas ginakulang sang 106 ka mga nurses. Sang September, gintugutan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang optional nga pagsuksok sang face mask sa open spaces kag non-crowded outdoor areas nga may maayos ang ventilasyon. Kag sining latest lamang, ang Presidente na pagkuha na sa executive order nga nagapahanugot sang voluntary nga paggamit sang face mask sa indoor spaces. Nagsaka na sa 31 ng report nga napatay sa Maguindanao bangod sa baha kag landslides nga natuga sa tropical storm Paeng. Ginpahayag ni BARM Interior and Local Government Minister Nagib Sinarimbo nga 16 ka napatay ang report sa Banwas ang Dato Udin Sinswat, napulot sa Dato Bla Sinswat kag 5 sa Upi. Sunod pa kay Sinarimbo 7 ka tawo ang report nga missing sa Dato Bla. Palayag ni Sinarimbo ang bilong nga komunidad sa Barangay Kusong sa Banwas ang Dato Udin Sinswat ang nalubong sa baha. Ginmando naman sa Philippine Coast Guard ang dugang suspensyon sa mga pagbiyahe sa kadagatan bangod sa tropical storm Paeng. Ang Coast Guard Station sa Cebu, Camotes, Eastern Bohol kag Western Leyte ang nagpatuman sang temporaryo nga suspensyon sa biyahe sa tanan nga klase sa masakayan pandagat sa mga lugar nga yara si dalom sang tropical cyclone wind signal. Nagpatuman man sang suspensyon sa tanan nga pagbiyahe lin sa Roa City padulong sa Romblon vice versa. Samtang ang Coast Guard Station sa Ilocos Norte ang nagsuspend man sa mga biyahe sa mga magagmay nga sakayan pandagat sa naminhan ka nakatundan nga bahin sang kadagatan sa probinsya. Sa piyak nga bahin ginalerto naman ang mga daragko nga mga barko bangod sa mga daragko nga mga balod. Alin sa las 12 sa nga gabi tungtol las 4 sa kagahon kahapon ginamonitor sa PCG ang kasarangan tungtol mabalod nga kadagatan sa Bicol kag Eastern Visayas. May kabugusan nga 989 ka mga pasahero, drivers kag cargo helpers, 478 ka mga rolling cargos kag 11 ka mga barko ang na-stranded. Naaresto naman sang NAIA Drug Interdiction Task Group ay isa ka pasahero nga Norwegian nga nag-abot sa NAIA Terminal 3 gikan sa Dubai sini nga Biyernes, Oktubre 28. Ang task group ginabugusan sang Bureau of Immigration, Bureau of Customs, Philippine Drug Enforcement Agency, Airport Police kag PNP Aviation Security Group. Ginpahayag sang Customs Collector nga nagpatiyan sa otoridad sa surveillance matapos makabaton sang tip halin sa Dubai Intelligence nga isa ka babae nga pasahero nagaedad 59 anyos ang mag-abot sa pungsod nga may dala sang ginadilian nga droga. Ang ginadilian nga droga ang ginbutang sa sulod sang compartment sang luggage sang pasahero. Ining una nakitaan sa customs x-ray area nga amo na diskubre nga 8 ka kilo sang high-grade shabu nga may estimated street value nga 56 milyones pesos. Kalabanan sa mga pasahero sa NAIA Terminal 3 ang nagkapauli na sa ilatag sa mga probinsya para sa tigkalalag. Samtang iba naman ang magapakasyon bangod sa long weekend. Sunod sa pamunuan sa Terminal 3 nga naglambot sa 16,909 ang nagdagsa ka pasahero umpisa kahapon las 12:53 ang kagahon Biyernes. Sa international flight naman 3,682 ang pasahero halin kahapon sang kagahon. Karon nga adlaw Sabado ginapaabot nga mas maramo pa ang mga pasahero labi na nga weekend. Magluwas pa sini ini ang una nga best nga liwat gitugutan nga makabisita sa mga patio sa Tigkalalag matapos ang 2 ka tuig nga pag-istrikto kag pagdumili bangod sang pandemya. Sa katapusan nga balita national, nagbalik na ang 24/7 nga operasyon sa Mactan Cebu International Airport pila ka adlaw matapos mag-overshoot ang isa ka eroplano sa runway. Sa isa ka social media post ginanunsyo sa MCIA nga nagbalik na ang normal nga operasyon sa airport las 8 sang gabi Oktubre 27. Naibaroan isa ka Korean airplane na nag-overshoot sa Domingo sang gabi sa diin nagtuga ini sa pagkatrasar kag kanselasyon sa biyahe. Ginpahayag ni MCIA General Manager Julius Neris sini nga kahapon nga adlaw natala na kung naghatag sila sang update angot sa ginpatayan ng investigasyon sa Civil Aviation Authority of the Philippines, Korean Air Management kag iban pang stakeholders. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:29. Good morning danay kay Jocelyn Ramos. Wala sila kong katulog kay gabantay sa tubig.
True. nga magsulod sa Alabalay. Sa Purok Maanyag 2, Barangay Alihis. Halong-halong. Ginabantayan lang tubig nga magsulod sa Ilabalay. Jean Buarom, good morning man. O si M sa Aboso, ari Galio. Mami Ems, morning the same mo, no? Hindi tayo pagdala itong kagawad, kinakuha na postpone. Cancelled. Na-cancel. Jema Tagwan, good morning man kaghoma Lumena. Mga ka-aksyon ninyo pamatiyan na aton mga balita sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion ng Podcast Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.